Publiko may nanarisaring wish list sa mga isyong aluyag tutukan ni President Marcos Jr. Sa Iasona Pro-Marcos Rally, ginpatigayon sa syudad sang Iloilo. Inang gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento nagikan sa Iloilo Provincial Capital. Adrian Zen, kadungan sang State of the Nation address ni Presidente Marcos subong adlaw, ang sentimento sang publiko ang nagasentro sa pagtutok sa issue sa kamahal sang balaklon kag sa problema sa sektor sang agrikultura. Bilang isa ka vendor sa magamay nga Tianggi, adlaw-adlaw isa ka pagpanghangkat agud masalbar ang mga obligasyon sa panimalay. Gari sa State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos, nagalaw mini nga kung hindi man matutukan, bisan pa man lang mahapyawan ang issue nga ginapangatubang sang pungsod sa siningation. Importante kita ang bugas. Papalaba ang gasolina, ang taxes. Amo gina ang gid kay baw. Gadugang na gid ang takso mo sa mga electric. Mga baraligya. Mapadubuan ang presyo. Sabi na gid nga nagdugang na gid ang kwan subong. Nga nagpungko na sa kanin, nagdugang pa gid. Sa punto de vista naman sang isa ka mangunguma, tiun na dapat nga maulikdan ang nagakaputo na lang nga sitwasyon sa mga gatalauma sa humayan. Ang presyo ka humay, barato, tapos ang bugas, barato man. Hindi naman madula ang panghakroy sang transport sector sa uwak-bawi nga presyo sang barato nga produktong petrolyo. Sa masami kuno, haroso na lang sila makabawi sa ida biyahe. Tanan lang nga pablaklon, mga gasolina namon, patason, kag ang mga uma, buligan nila. Siniman nga hapon, nakakuha sang tion nga magpakita sang suporta sa gobyerno ang pro-Marcos supporter sa syudad sang Iloilo. Sa COVID-19, kag ang sa aton nga programa sa environment, and then sa aton nga programa sa economic kag especially sa pagkaon. Zen, manginang mga pumuluyo sa ila sinitag sa mga panimalay ang nagtutukman sa 11 nga State of the Nation address ni Presidente Marcos. Kagang ila sininangin primary source ng impormasyon ang GMA Network. Zen? Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento.